Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pagserbisyo sang Central Negros Electric Cooperative sa mga konsumidor ang mangin apektado kung badayon ang patigayonon nga strike sa mga empleyado. Gani plano sa karon sang management sang Sineco nga mag-hire anay sa contractor agud hindi mahalitan ang mga konsumidor. Nagapati ang pamunuan sang Central Negros Electric Cooperative nga hindi madayon ang gradihon nga strike sang Sineco Union of Rational Employees o CONCUR. Suno kay Sineco General Manager Jose Tanyongon, magluwas nga ang Department of Labor and Employment ang mayara na sang assumption of jurisdiction. Sa subong, yara pa sila sa 7 ka adlaw nga cooling off period antes mag-strike, samtang padayon ang mga paghinon-anon sa tunga sang management kag katapos ang cure. Pero kung dayunon gid sa mga empleyado ang strike, tuyo man sang management nga mag-hire sa contractor agud hindi maapektuhan ang pagserbisyo sang Sineco sa mga konsumidor. September 6, 2021, ginaprubuhan ang collective bargaining agreement sang Sineco, pero ginabisuhan sila sang National Electrification Administration o CONEA pinagi sa isa ka memo nga dapat anay malabot nila ang 95% nga collection efficiency antes ipatuman ng CBA. Kagang collection efficiency nila, yara lamang sa 92% bangod sa pandemic. Gani hindi pa ini mahatag sa kooperatiba sa mga empleyado. Ang ilang aging kasugtan, handa man kuntani ang management nga ihatag ang natalana para sa mga empleyado pero kung saan hindi pa ini nila masabat. Ining rason kung nga magapatigayon sa strike ang mga empleyado. For example, ma-hire kami contractor, may mga contractor man kami din nga pwede na siya namon i-hire kumatabo magid ang inang strike. Kasi siyempre, sunamban ko na, delikado kayo ang aton nga putahe kung maunod aton nga linya. Kasi tamo mag-suffer sa interruption sini kumatabo ina.